Mga ka K5, yara na sa ila puloy-an nagatchill kagliwat nga nagainom sang pula nga kabayo ang lalaki nga naglumpat no direya sa may Drilons Bridge nga sakop sa city proper matapos ang iya kapaslawan nga pag-transact sa commercial sex worker alauna sang kaagahon Abril 3 sining nga tuig. Ginkilala ini nga si Archie Tumabini, 38 anyos, ice cream vendor kag residente sa barangay Siniquay, Lapuz. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Lieutenant Romelo Tabuyok, hepe sang Iloilo City Police Station 1, ginpayag sini nga nagpadulong sa Dalan Ledesma si Archie upod ang iyang manghod nga si Darwin kag isa pa kaabyan nga si Noel Copuesto sakay sa motorsiklo agud mag-transact sang sex worker. Suno pa kay Tabuyok nga hindi magpasugot ang sex worker nga si alias Ella nga makipag-transact kay Tumabini bangod tuman ini kahubog. Ato to sa isa ila balay nagainom na to gali reverse. Galing na abdan na nga commercial sex worker kay hindi kasawa sa ila kay tama sila kahubog. Amo to nga wala sila nagpamla nag-intsaktuan na sa transaksyonan ay kaya mo to nga nagsuyaay sila. Mo to nga daw nasakit sang aton nga alleged nga suspect ni si Archie ang sex worker na sumbagan niya. Galing kay hubog ni siya ang sex worker nakakita man to sang Baratia 2x2 nalampusan sa saulo amo na may pila sa saulo. Bangod sini ginsakit ni Tumabini si alias Ella kay nagkuha pa sang kutsilyo sa motorsiklo apang may nakita nga baratiha nga 2x2 ang babayi kag ginlampos ini sa ulo ni Tumabini. Ginpulihan naman sa iban nga sex workers si Tumabini kag iban nga tricycle driver nga yara sa lugar. Apang pagkaulihin na areglo naman ang problema sa magtimbang nga bahin kag naglakat pagpuli sa Siniquay sanday Tumabini. Samtang yara na sa Drilons Bridge padulong sa Iloilo Fastcraft Terminal, tuyo kuntani ni Tumabini nga manghinaw sa suba bangod may mga dugo ini rason nga siya ang naglumpat sa Taytay. Bangod naman nga madulom ang lugar wala nakita ni Darwin ang iya magulang rason nga nagpinsar ini nga nalumos ang iya utod kag nagpangayo sang bulig sa mga otoridad. Nagresponde naman ang Philippine Coast Guard sa Iloilo River kag wala nila malocate si Tumabini. Apang suno naman sa natungdan nga iya man nakita sa Molyeloni ang katapos ang Coast Guard pero wala siya nagpalapit bangod sa kakulbang nga arestuhon ini sa mga otoridad. Pasado alas 10 naman sang agas ang nakapauli na sa ilabalay ang natungdan kag gilayon nga nagshot sang pula nga kabayo. Dito ko naglumpat sa may una-una nga wisamla. Ini si ka K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM.